Manila Broadcasting Company. The top stories, interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline na karon nga adlaw Lunes kita, Nobyembre 29, tuig 2021. Aksyon Hotline. Sa magka-aksyon naton nga nagamonitor karon nga aga first day sang 3 kadlaw, ginatawag nga bayanihan bakunahan 3 days national vaccination drive. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, ginumpisan karon nga adlaw ang pagpatigayon sang pagbakuna sang COVID-19 vaccine. Pumustahon naton diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod nano ang sitwasyon matapos nga nag-umpisa karon nga daw damo man ang nagalinya subong sa mga vaccination centers. Now, before pa man o prior sa pag-umpisa sining vaccination activity, may interview kita kay Dr. Chris Surungon ang ila expectation kay siling niya kung halimbawa nga madayon nga malabot sang tagsa ka mga risk vacuna centers nga gin-set up halin sa mga mall pakadto sa barangay ang 500 individuals a day nga kadamuon sang mapabakuna. Hindi imposible nga malabot ang target nga 22,000 bakulodnon nga bakunahan kada adlaw. Tigaling ginubuan man to sang National IETF kag sang DOH ang ila sini number of target tiambot kon bala may changes man no sa requirements kag quota sang tagsa ka mga syudad kag probinsya. Baloon ta karon live sa patrol ang pila ka mga lugar diri nga ilan nga ginpadulungan ang amat-amat na karon nga paglinya sang mga bakulodnon nga natala na magpabakuna. Tayhopon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad until 9:30 in the morning. Sa aton sini nga countdown di kamo magkalipat 26 ka adlaw na gidlang. Anabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko kag may 33 ka adlaw na bilin sa tuig 2021. Sa mga ka-aksyon naton nga nagamonitor na karon nga aga, nagatutok na pagi sa ilang mga transistor radio, sa monitor sa salakyan. Good morning wherever you are, diri sa bilog nga Western Visayas, kag bisan pa sa iban nga mga probinsya nga malabutan sa aton broadcast. Good morning. Sa mga ka-aksyon naman nga nagamonitor via Facebook Live, kag YouTube, good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan. Feel free gid sa pagpadala sa inyong mga mensahe dira sa available nga comment section kag mas nami pagid kung inyo malike kag ma-share ang aton sini nga program. No tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Para damo pagig kita malabutan kag maserbisyuhan karon nga aga. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan daw parte ini sa ginatabantayan no nga development kag update kun COVID-19 aside from the 3 days bakunahan ng bayan national vaccination drive. I-check taman karon kinadugangan pagid ang mga pungsod nga may ara na sang travel advisory nga ginsuspender ang pagbiyahe o pag-travel pasulod diri sa Pilipinas kapin pagid ang mga lugar no nga may ara subong sang bag-ong variant sang COVID-19. In fact, kung parti COVID-19 ginasuggest sang pila ka mga eksperto nga kung tani ibalik ang 14-day quarantine
status sang mga nagasulod sa pungsod Pilipinas. Isa dira si Dr. Liatson, siling niya dapat ibalik tani anay tun-an tani kay inali magsulod diri sa ato ng Omicron nga variant, kabudlay mo o i-update na bla karon sa inyo kung ano ang sitwasyon sini kay mas madasig pagid ang pagpanglaton sini nga variant according sa study sa mga eksperto nga tiuna na ini nga nadiskubrihan dito sa mga nasyon sa South Africa. Aksyon Hotline. Check talang nagkaroon dugay-dugay development sina. Kabay pa hindi naman kasulod sa Pilipinas. Ngamo naman ang tunaan sa pag-spike o pagtaas sang mga kaso. Nokbudlay ari na kita nagaamat-amat na kita tibawas kang nagabangon, nagagamay ang cases, galing ti ang threat bala or pamahog nga pwede pagidyapon magtaas liwat ang numero. Amo na iya ang isagid ka concern ta. Aksyon Hotline. Now, ari pagid, aside from the bayanihan bakunahan, i-check taman karon ha kay ti may madamo kita mo do 40 something ka mga bakuna centers. There is a Bacolod City that includes sa mga vaksibla, bus, nga magalibot man para magpatigayon sang pagpangbakuna. I-check na karon in a short while kay Aksyon Alvin Graba kung ano ng status sitwasyon sa mga palibot sang syudad. Aksyon Hotline. Ari pagid ang balita. No, update kita sa pulis angot sa medical status sang 9 years old nga babae nga tong madumduman nyo na missing bala. Gin-report nga na missing after the following day pa na diskubrihan kang nakitaan nga didto ya ginbilin sa takuling ho. Baw kung makalanta ko sang video sang suspect nga nagahibi-hibi siya nga ang rason niya na impito kung nga nalampusan niyang bata daw wala gid bugat kag para sa akon daw ka daw hindi bala hindi gid bala rason nga patyon mo ining 9 anyos nga inosente. Aksyon Hotline. Mayara karon sang breakthrough sa kaso si Aksyon Alvin Graba. Although ang suspect na tikma naman sa kapulisan. Now, ang kaso bala na-file na nila, ano gid ang specific na case? Kag ang pinaka-worst kay mayara balita ang patrol dugay-dugay, angot sa pinaka-latest nga medical status sang victim. No? Dugay-dugay kay Aksyon Alvin Graba, unahon ta ang mga balita. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ang Basiwa Board, kundi may ara to sang desisyon ang Civil Service Commission tuhoy sa reinstatement pagmando sa Basiwa Board nga itong lapit sa 60 ka mga empleyado nga ginkakas sa ila trabaho dapat ibalik reinstatement sa ila trabaho. Now, galing kay ginatagan pa after sang desisyon sang CSC, ginatagan pa sang tiempo, which is amugi man na ang proseso, hatagan tiempo ang mga miyembro sa Basiwa Board kung bala i-appeal pa ininila dito sa National Civil Service Commission Central Office. Yung latest na kuha na ito, nag-appeal dito. I think it would take another time nga madesisyonan ini sang sang CSC, Civil Service Commission, dito sa bahin sang Central Office. Aksyon Hotline. Ari pagido, may mga nag-travel from Mindanao nga nagsulod sa Kabankalan via Dumaguete City. Diyos ang uli, gin-check, nakatravel sila without documents. Meaning, ang mga requirements sa pag-travel, balang kinanglan ma-secure mo, sila wala sila sa madokumento. Yato na sa bukid sa Kabankalano, pero na-intercept, tengwa subong, kuha ni sila. Pag-intindi ko, paidalom sa RT-PCR test, kagindala sa pasilidad sa probinsya, somewhere in the north. Nang i-check ta na karon ang latest, bala may result na, nano ang resulta sang RT-PCR test, kagin patigayon,
sining anom ka mga persona. Aksyon Hotline. Din gid bala supposedly ang ila sining nga destinasyon. Kamo na ni kabudlay subong bisan nagligad to may ara man confusion sa travel requirements diri sa aton. Magsakay ka sa eroplano, tiyari sila ya worst pag ini. Nag-travel sila without documents, no? Inang husto nga madokumento angot sa pagbiyahe mo abi. Now i-check ta lang na karon dugay sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ay balita man di gani ho, isa ka nagapapili aspirant bilang senador nga taga diri sa aton ay sos. Nano man yang tabo iya ginreklamo siya nanipa ka manghud ya. Ay papili senador ka pang flank. Aksyon Hotline. Oh, karon dugay-dugay bala kay in a way, way ta kabalogid sa kabukusan nga istorya sina pero nagreklamo sa sulod pa kuno sa police station. Aksyon Hotline. Now, unahon ko lang patrol maki-check lang ko kung anong sitwasyon subong sa mga risk bakunahan center kay ginlibot ni Aksyon Alvin graba aga pa and then ipabati ko bala karon ang hambal ni Dr. Chris Rungon. No, kay na-interview naton siya kagabi. Ano ang expectation nila? No, kundi ka namin isubong nakita taliwat ang momentum sang vaccination drive sang city. Damo nagakaladto actually sa mga vaccination centers. Di ko mo gamay na malang nabilin para sa first dose. Check karon tani kon bala maglabot ang target kagin mando sa DOH o kung ginabal sa DOH nga ti 22,000 a day. Siling ni Sir Dr. Chris niya ti makaya na to na, malabot na to na, kung ang kada vaccination risk bakunahan centers maglabot sa 500 individuals a day ang ila nga mabakunahan. Aksyon Hotline. Ano ang sitwasyon karon nga aga? Let's have Aksyon Alvin Graba. Patrol reports. Anong sitwasyon subong sa labayan niya halin sa mga eskwelahan, pagkadto sa mga barangay, sa mga mall. Damo nagin man ang nagapila. Aksyon Alvin, good morning. Art, good morning. Ang sitwasyon karon sa pila ka mga vaccination centers. Diri sa syudad sa Bacolod kung para sa national vaccination ang paghahambalan nag-aamat-amat na sa pagpila o kung linya ang pila natin ng mga kauturan, especially if you are going to sa ETCS 1 Aksyon na Art, no? Sa ETCS 1 2 and 3 wala. Only diri lang sa ETCS 1 Aksyon na Art diin nag-amat-amat na linya ining mga kabataan kag ang mga ginikanan. Ang kabataan ages 12 to 17 separado nga linya, while ang ibang diri Aksyon na Art ang ages 18 and above ang amat-amat man linya sa separado mga linya nga line Aksyon na Art, no? Sa area naman sa Gaisano City, sa kilid sang mall, especially if you are passing through sa may manok kung gabalik kung bala sa may mang inasal dampi Aksyon na Art, ara naman sila, no? Sa rin lang lapit siling mo? Sa may manok, sa may chicken, sa may mang inasal bala dampi. Anong area na siya? Sa may Gaisano City. Gaisano City. Damo naman ang galinya. Yes, Aksyon na Art. Damo naman nag-linya, no? Amat-amat naman sila sa Ang damo pag-linya. ni Aksyon Alvin, may litrato ka man din padala. Ipa-kontra kay Aksyon Kwando Dugay, kay Aksyon GM. Basta may diyan nga mapakita ang mga litrato. Damo naman actually, no? Sang mga nagakadto gali, no? Yes, Aksyon na Art. Damo naman actually ang nagkadto. Actually, subong ari kita ya diri dampi sa may sa City High. No, amat kita want to going sa City High. Kay we have the information kay halik kita sa may Takuling. Okay. Wala sa may Takuling sa Barangay Hall kundi we have the information nga ari diri ang vaccination. Correct. Sigard Sa ari City na diri. High. Amo pa nga baldok surungon ang nila vaccination activity. Kamagan Aksyon Art. Silingkod ragin man sa Bacolod City High School ang ila vaccination activity. In fact, damo-damo nagali ang population nila sa students. Tikon ang requirements to nga target para sa mga kabataan. Nung expect nila, nung kadako gid ang hopefully ang output da? Yes, Aksyon Art sa may
gym mismo sa sining Bacolod City High. Ari diri Aksyon Arto, nag-aamat-amat naman sa pagpila ang aton sining mga kauturan, mga estudyanteng kalabanan diri Aksyon Art, kagang iban nga pumuluyo sa barangay Takuling. Sa Okay. piyak lang siya nga gate, galing maagi, hindi sa pinaka-main gate. Sa piyak Okay. sila nga gate, malapit sa may sports center. Diri, ako sa gym mismo nila Aksyon Art, no? Amo ni ang pila ka mga sitwasyon karon sining mass vaccination nga na national vaccination para sa ato sining mga kauturan sa siyudad sa Bacolod Aksyon Art. Okay, so at least daw mayo ini nga indikasyon nga ang mga risk bakuna centers halin sa mga schools pakadto sa mga barangay, at least damo ang nagkadto today. Correct, Aksyon Art, no? Damo man, in fact si Basta Guard ilapit ka na Cadiga, lang da Aksyon Alvin sa atong hepe blang ang na pa-komisyon ta si imo karon nga aga kay daw very interesting tong mga development. correct, Aksyon Art, si makakwanta, no? Maka-signal kita dugay-dugay kay coming na ang Hepes Police Station number 6, si Police Okay. Major Leo Estupa. Coming na sa station, may ginagyan ng importante si BCPO Okay. to confirm regarding sining siyam katuig nga bata nga babae. Okay. Ipa-confirm tanong sa Aksyon Art. Ate, Ang sige, pinaka-latest direct. later ibalik ta na lihog sa aton program para makuha naton, no, mabatian tagid mismo coming from the Chief of Police kagang kung anong specific nga case kung na-file gid man nilang kaso. Roger on that Aksyon Art, no? Okay. So, umaring report sa patrol, observation report in relation sa national vaccination. Aksyon Alvin Graba. Mga kaksyon sa Anchorman sa Pinas, naputunta sa Hamon Balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat gid patrol Aksyon Alvin Grava ang sa probinsya pakarunan ta ina kay of course sang pag-umpisa gid sini subong nga aga hindi pa gid man dayon makakuha update mo ang taga province kung kumusta ang influx or kadamuon sa mga tawo nga nagakadto sa mga banwa kag kasyudaran sa bilog nga Negros Occidental para sining 3 ka adlaw bakunahan, bayanihan bakunahan na nga pati gayunon tilang tawon tani kun bala ang target sa province nga mabawi man sa 3 ka adlaw ni nga pagbakuna hopefully ang target nila malabot no kagdamo ang magkaladto sa mga vaccination centers today. Action Hotline. I-check talaga na karon sa province, most probably sa Aksyon BBB program sa Udto may mga latest ina. Now, going back diri sa Bacolod, Ario, Aksyon Hens, basikon preparado na si Dr. Chris Rungon kay na kuha naman nato no, na interview ta siya prior sa sining schedule activities today. Hibaloon ta kun nano ang expectation nila kundi ang gina-expecto mga 22,000 a day mo. Malapot bala ini nga target nga dapat amo ning mabakunahan for Bacolod City. Ano mga preparasyon kag today nag-start 8 AM sa mga risk bakuna centers. Ang sa Moldo alas 10 pa sining aga. Yaring update to. Dugay-dugay sa palayag aton interview kay Dr. Chris Rungon kay siling niya Aksyon Art buwas guro do hindi gid ko available, no, hindi gid ko available buwas for interview kay mawaso sana ni gilayon trabaho kay nagpaway sila kapon Domingo Action Hotline. in preparation sining activities. Ano ang expectations ng city? Ari si Dr. Chris Rungon sa aton nga interview. Hotline. Sana napag-abutan na pagkabalo ko, pinalala lang sila ka 100 siyang napingin. Edi na ang sa maestra na mag-ukutong na email yung i-check lang ba. Kay ang mga sa maestra niyo actually may mga kwan ini. Ang sa mga teachers may ara to sila target, no, galing kay ang problema ang 1,000 nagligan nga way nakaparegister, I mean way makapabakuna, naduga na iba na to actually ginatos lang nabilin.
amo na siya ang siling ni Dr. Chris nga ga-expect man siya nga today, malaputan nila. Ari liwat balikan naton si Dr. Chris Rongon. So we will be opening more or less mga 40 plus na mga vaccination centers all over Bacolod City. So in yung 40 plus mga vaccination centers, combination is ang atong barangay vaccination center, ang atong nga mega vaccination center, ang atong mga mobile vaccines, and then may mga additional kita nga gin-open like ang Wami na gym, ang Python na gymnasium, ang McDonald's Lacson, ma-open na siya 8 p.m. to 4 a.m. Ang ato nga Bacolod City National High School, ang Barangay Stefania na gym, na so mo na mga additional nato nga mga vaccination centers aside from the barangay, mega vaccination mga malls, kag nga nato nga mobile vaccines na malibot sa syudad sa Bacolod. Actually, we have almost 130 plus volunteers na nag-register online sa National Registry na taga Bacolod. So, na-meet na nato na sila sa ligad na Sabado sa Ayala Mall. So, ginorient na sila. So, it's a combination of vaccinators plus mga mga encoders. So, dito may mga representatives sa PNP, may mga taga Bureau of Fire Protection. So, halos talagang sector are all well represented sa aton volunteers during the 3 days natin nga National Vaccination Days. Bali ang din-set sang Department of Health National Vaccination Operation Center is 22,000 per day. So kung lantawan natin, sa kung mag-40 vaccination sites kita, maka-perform lang ang tanang nga sites sa minimum of 500 per day, may mga 20,000 na ina. So we are also expecting na may ibang nga sites na who can perform more than 500. So hopefully, we will try our best effort na ma-achieve nato ng 22,000 per day na ginset sa Department of Health. Aksyon Hotline. Nantawunta na nung mangin outcome sini because today ang umpisa sining 3 kadlaw ang National Vaccination Drive. Actually, panubuan to primero do 15 million ang target. Di siling sa national siling do kabudlay gid basi mga 9 million na lang, no? Ti ko na ginubuan ang target to kabay pa nga ang herd immunity throughout the Philippines. Malabot naton ang importante gid diri sa aton unahon tay sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Amo na so far no mga preparasyon tilang tawon ta ini karon masinag tani kon bala sa first day kay ang pinaka-maximum actually ang pinakamataas di sa Bacolod nga nalabot sa isa ka adlaw nga waswas abi kag tudo nga kampanya sang pangbakuna ara lang sa 13,400. So meaning dako pang lalabuton mo at least para makuha mong target nga 22,000. Aksyon Hotline. Abay pa no nga malabot ay na kag sige-sige man ang mga activities subong sang City Emergency Operation Center. Kabulig dira ang tagsa ka mga barangay, ang mga kwanta diri, ang mga vaccinators, tinamo-damo mga volunteers nga magabulig para sa sini nga vaccination drive. Hotline. Antayan nyo ay na short while kay basi may mga update mag-development. Maying aga lang dira ako si Toto Berto, si Puloy kag Gerson, gamonitor man upod kay Inday Maricel, pagi kay Mrs. Upod nila. Thank you gid sa pag-monitor karon nga aga. Balon ta na karon ha, malapot ba lang target ni ti depende sa pumuluyo nga maga-kooperar. Aksyon Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. These was Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers ng DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dimay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaunat. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Balik na diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Dugay-dugay galiha ang inyong mga cellphone. Preparan nyo kay manghatag naman kita premium nga 500 pesos. Aksyon Hotline. May ara kita nabaton nga report dira sa may area sang Kwan Bala, no, sa area sang La Carlota, portid ako damo sa mga kabataan nga nagalinya para sa pagbakuna, pero ang problema na daw ay kuno sang husto nga sistema. Aber
i-plastar nyo Hindi pinunuryakot, balagag nagaginutok lang. Kay John, good morning. Araman ga monitor si Nel Calves, Ben Jack. Araman si Dali Morales. Ma'am Star Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo. Live stream sila ga monitor. Don't know what's going on dira sa Negros. Thank you ARB sa infong mga balita. Salamat. Halin sa Minnesota, USA. Chris Paisano, John Real del Disipulo, Larry Munoz, Santiago Infante, Larissa Lumante, araman si Melchorita Ferrer, salamat gid kay Rosalijo Skirt, Liu Wang, Rinini Pomosino, Jay Pasino, Cleo Ann Pramutupas Doronila, kag Franz Piadotse, Helen Lopez Villaranda, good morning. Jo Marie Hamili Araman, si Juan Tamad, Michael Casuyon, Christian Marcos Pruhas Javi, Vine Malakaman, salamat. Rodel Aurelio, Hil Javier, Merna Tinsay, Jan Acostag sa Purok Paho, Barangay Dulao, Araman si Shaira Marie, Lorna Aristura or Aristusa, Virginia Girhin, ay madam, regards kay Basti Girhin, Noel Hermino, Elizabeth Malagagamala, Silinya kay Vivica Natuel. Happy birthday today. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Thanks a lot. Stay safe. Happy birthday kay Ma'am Vivica Natuel. Si Lupin Araman, Romy Nogales, Erlinda May Sulako, Edwin De Blois, si Imbong Campo niya diri sa amon sa Mauser Sako man sa vaccination. Nathan Borromeo, ginatamaw ang taga-barangay Panakyaw, Isabela. Barangay Panakyaw, Isabela. Solbod, Moises Padilla. Pamati Isla Kunusubong. Ana Sinoro, good morning lang kay Governor Bong kag Vice Goba. Jeffrey kag Kong Greg. Danilo Lariusa Jr. kag Judy Florentino. Karon naman ang ibang dugay ha. Daw kadtuan tang patrol kay may ara sa breakthrough sa kaso sang 9 years old nga bata. Ato ba lang na missing nga sang uli nakitaan nga ara dira yagin bilin sa isa ka bakante nga lute sa barangay Takuling. May ara latest karon nga report ang patrol kag nakuhaan niya sang confirmation paaging hepe o paagi sa hepe sang Police Station 6. Patrol reports. Subo-subo balita ni Aksyon Alvin. Good morning, please come in. Na artagin konfirmar ni Police Major Leo Estupa ang hepe sa Police Station number 6 nga napatay ining siyam katuig nga bata nga babae alas 2:55 kaina sang aga. Grabe. O sa pag isa ka survive no nga kung alin panaligan nga lang pangamuyok nga silingkutan ni maumpawanan ning bata ni. Aksyon na art galing kiti napatay ni siya alas 2 sa pasado, malapit na alas 3 aksyon na art ini nga aga sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital inibase sa deklarasyon ni Dr. Juan Miguel Lacson. Iniman ang ginakonfirmar ni Police Major Leo Estupa aksyon na art sa diin ang kaso karon nga baga atubangon aksyon na art sa suspect nga si Sherwin Trava duha number 1 diri nga kaso rape with murder ag abduction action na art base ini sa record sa police station number 3 nga una diri nga gin-abduct ang bata antes ginimuslan kag ginpatay action na art. Diba ba kung itong balibad diya way kung gintandog ginaimpito lang ikanamit mo yayawon sang animal nga klase tao ni. Pamangkot ni si Major Estupa action art kumbala ang bata positibo nga nahimuslan. Base sa pagpangusisa man sini kag sa investigador sa sining sigurado sa medical record magwa na nga. Sa aksyon na art that is why ang kaso diri duha rape puting ganung positibo nang ginhimuslan kag ginpatay aksyon na art. So ini ang ginkonfirmar man sa aton si Police Major Leo Estupa aksyon na art. Sa karon ang bangkay sang bata nagapabilin sa gyapon sa morgue
sa regional hospital kag sunod sa iya paidanon panigyapon sa post-mortem examination. Isa diri sa ginalantaw nga nangin kabangdanan sa nga kamatayon sa nga bata aksyon na art ina pangudman sa pila sini sa ulo kunti ang bata ginlampusan na makaapat kabes ang bato sa iya sini nga ulo. That is why, although nag-ligat to sa report ganin ni Action Dale, still fighting ang bata. It just so happen nga kaginas ang kagahon, ini siya ang napatay. Reaction art confirmation. Daligin lang kay siling ko do ka lain kita pamatyag ko na sa siling update pala kay ang animal to nagpuluhi-huluhibi pagkag nagapangayo. Mangayo pa siya kung patawad kay hindi ang hungod kay amo na katapusan gali gini muslan niya. Aksyon na art sa piyak sini nga sa una sining statement kit panginwala imong uy, di ka to gaganabala siling nga naginupod ko malang to kay nagtabo ko sa miga ko siling tabo sa kalukuluko mo. Oy, ultima ora na ibaluan nga na imuslan gid ang iniga bata. Sorry sa pamilya niya kaintindi ko nga masakit ni sa inyo. Ang maginabuyan ko nga sugilanon pero kung sa inyo man matabo ni para sa ako na Aksyon Alvin no inablang mabatyagan kung gidi ang kasakit sa pamilya. Mga babae, kabataan, kutoy mo. Ano man, sakto na Aksyon na siling ko kung sa ako natabo ni ambot lang. Ang bato ito nga ginpukol sa ulok bata ito guro ayon ko lang pulis, bisan one time lang matyagan ko maigo ni siya sa dahi, mabalaan niya ni mo. Inablang feeling mo nga inosente nga bata, yamon mo na. Makon mo na yung... Gin-drug test ni siya. Ha? Ang suspect, drug test ni? Isa pa na Aksyon na art ay paidalo man niya sa drug test Aksyon art sa piyak sining ini siya ang... hindi ko hindi ko ma-explicar sa kagalingon. Kung gusto mo lang paminsaron mo nga way ka nagtingkuling, hindi mo na mahimo sa isa ka inosente nga bata. Akon mo na yung 9 anyos, ginihimuslan, ginkuha niya, radang ginabdak, ginimuslan, ginkuha. Napatay ang bata, bisan ano mo niya ka pang ngayo, pasensya na. Ako sa ginikanan, mapapasensya ta pa kang ginamo mo na, kaayo sa pag-amuma sa imo de. Nagkanto ka sa balay, nagtulog ka pa. On the part sa pamilya sa biktima Aksyon na art kay tungod sa sininatabo sa iya sininga bata. Actually kung sang Sabado kahapon rather sang Sabado even kahapon sang aga kuha naton nagtingwa man kita nga makakuha sang medical update. Base man sa mga kapulisan still keep on fighting ang gininga bata. It just so happen. Kita mo to Aksyon Alvin, ginbilin katong sa wayang ang tugnaw doon nabasa pa to sang taliti. Kita mo bata nakasurvive pa. Ako ganing siling ko hopeful gid ko mo pangamuyo ko siling kabay pa mabuhi na yung bata. Kaluluoy gid yung bata. Ani man. Kung nabuhi ang bata niyang trauma niya hindi ni hamak. Tapa na Aksyon na art. Kaya napatay lipay kat ay doon ko lami tang puyungon klase tao mga mo niya. Gusto mo batian nga pahayag confirmation man Aksyon na art? Yes, Aksyon Alvin, please proceed. Ari ang pahayag ni Major Stupa. With murder ang ato nga ipasakan sa ato nga suspect tungod man sa mga nakita nato ng mga elemento man sa mga kaso Aksyon Alvin may isa pagiti nga Aksyon Alvin. Based man sa record ng Police Station 3 muli sa ato man referensan sa pag-sufod mo sang crime sa Aksyon Alvin. Is there any possibility, sir, kay may mga allegations nga aligar nga gimusla ng bata? Iya sa Aksyon Alvin, based man sa medical records man niya na kuha sa ato na investigador, nga rin siyang natantog man ang atong victim Aksyon Alvin. Amuni nga pasaka ni nato ang katong rape with murder ni Aksyon Alvin. So na art kabahin confirmation man ni Police Major Leo Stupa again alas 2:55 kay nasang aga ini siya Aksyon na art ang napatay base man ini sa deklarasyon ni Dr. Juan Miguel Lacson. Diba kon mo na natawabla na ang puturo ka bata nigin nauntat bangod sa ka anibals paminsaron mo hindi niya madalas patawad Aksyon Alvin. Sakit ni sa iban man siguro especially kung imuuni sa iya bata mismo Aksyon art
Di sakit man ni sa iya, galing kiti siya mismo aksyonar, suspect mismo ang nagahimo. Bakon mo na, ting amay guro to, galalain to. Can you imagine, naliga to, galaon pa silang katani, makasurvive ng bata. Tiyan mo ning natabo gidaksyon Alvin. Ani man. So, at isa, nagpakigbuylog na kita kasubo sa pamilya sining bata aksyonaat. Report na din sa Patrol, Aksyon, Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita, kagit serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Subo-subo, ini nga balita sa tanan nga nagapamangkot, kay actually halin pa kagabi nga may nag-chat sa aton personal nga account, nagapamangkot pagi sa text sa latest nga medical bulletin sang bata ni nga siyam ka tuig. Ginakasubo na ton sa pag-report sa inyo karon nga agati ginbawian sang kabuhi ang bata. Tiyabakon mo nga ang puwersa sang ay ano itawag ko na siya man. Ang puwersa isto sa paghanot. Halimbawa, 4 ka beses mo pinukol ka bato sa ulo. Ang bato pa may kun gamay-gamay. Madat ulan gurong batiis mo to, mautod ganing tulans to. Ti napatay ginang bata, no? Subo-subo ni siya para sa pamilya. Ina makasilig ni nga klase ka krimen eh. Ti mahimo lang niya isang tao nga inang way sa husto yang paminsaron. Kung ginakatol ka ginbanano nga klase paminsaron mo nga manghalit ka pa isang iban. Diba? Inang subo-subo nga balita ni nga klase. Tiyan mo na, no, rape, ang kaso with murder, ang ipasaka sa iya, abduction, galing ang hostisya, mo na lang ni ang angkon sa pamilya, mas maayo gani nga nadakpan ni siya o kung nagsurrender, kay kung wala ni, kundi naglalain ang kapulisan kapangita ni siya. Action Hotline! Ti kabalo kitang kung kay isang tao nga nagahimo sining nga krimen, basi isang una, maayo man ni siya mo matarong man. Ti pero mo na, ang lesson di, number 1, di ka ginmagamit illegal drugs. Kung ina, mapamatudan nga nagagamit siya. Kay ang mga tao nga nagahimo sa katulad sining krimen, nga ang bata himuslan mo ya, patsagan kung may problema gi sa utok. May problema kagid sa utok kung nali, makahimo ka sang krimen katulad sini nga manghimulos ka sang mga kabataan kay nang inosente. Action Hotline! Tinuntong klase opisyon eh. Anyway, kaya muna, no, subogid sa mga nagapamangkot, parte sa medical status ng bata, gin-confirm sa Police Station 6 Commander nga ini siya ang ginbawian sang kabuhi kainas sang kaagahon. Subo-subo, no? Action Hotline! Ay, dugan ko no nagapinot mag-amuning klase balita, no? Kag development. So, nagabuylog kita sa kalisod sang pamilya. Amo gina, no? Ang masubo man pero ti wa kita mahimo matuno naton sang halog sa aton tagipusoon ining temprano pa, no? Nga nanagata sakit gani nga bisan ka masakit bata mo nga mapatay. Sakitan gani ka nga bisan may ginabatyag nga ka seryosong bata mo dason bawian ka buhi. Sakitan ka gani much more nga mo ni main napatay siya bangod sa krimen nga makasiligning ginimo siya. Action Hotline! Ay, salamat gina. Panghatag kung halin sa politiko. Uy, may kapanghatag halin sa politiko para magbabakuna. Siling nga Alex Montesian niya, animal nga tao sa grape kag pagpatay, nami utdan ulo. Nya adik lang nang magkahimo. Tigaling hulaton ta nga maggagwa ni kon mayara giman sa drug test ni sa suspect. Action Hotline! Kay bisan ano mo ni nga singgitan kag pangayo patawad sa pamilya, hindi niya pwede nga matagan kapatawaran nga sahi sang krimen nga ginhimo mo. Hopefully yung pamilya sang suspect makaintindi sa akong part, no? Inang bisan sa inyo mani matabo mo. Inablang halitan mo yung kamakon mo nang himuon mo sa isa ka inosente nga bata. Action Hotline! Ikabay pa, no? Amo lang advice ko gani kung may pamilya, miyembro sang pamilya mo nga nagagamit, talimbawa ha, in general ini, kung may ara sang miyembro sang pamilya mo nga nagagamit sang illegal nga droga,
baw padayunan yung gid ang pag-advise. Kaysa ulihi, basi kon baka paminsar sa hindi gusto. Kabalo ka kung mag-addict ka sa illegal drugs, ang matabo sa uli sa imo, hindi na hustong paminsaron mo, kag kunway kasi isustener sina, duwa lang na. Kung hindi ka makahimo sang krimen katulad sining ginhimo ni sang suspect, basi mangawat ka, basi kung mang-hold up ka, nablang mga mangita ka lang ideya, mamaligya ka na kung sinod ang kagamitan nga makuha mo kag para mai-swap ka o kung ibaylo mo siya mo, tiway ginaya. That is nothing. Kaga mo na nga mga wagid pulos-pulos nga klase opisyo ina. In punto alas 9 na. Subo ang balita. Ariyo may ga pamuyayaw diyo. Ay DPUta nga tao. Ay, do kalain po nga. Do madyagan ko do sa pamuyayaw na lang ni makakuan ka bla, do makapautwas ka. Hindi kaya tarong nga paminsaron niya mo. Tapos unibi-ibi siya kung pito sa ibalibad niya pa ang iya nga nubya nga. Ba't siya kung inubray lang itong istorya ang nubyaya? O, i-check na Black Cross Police. Kaya madyagan ko inubray lang to. Kasi siling nga nagtabuan, nakita. Ako nagsulos na kuling court ang iya siling nga miga. Tapos hindi ng pusan niya lang kung nung bata to. Tarong ka na. Dapat lang nga kaklaro nga nagabinutig na siya. O sige gabutin na lang ko dito ipapremyuhan ta 500 pesos so para dumulumpawan mo kung kuan kita, makahatag kita sa winner ta. Nya ay ka-animal klase tao siling ni Joan Mil. Jacob Sajatak watching si Cherik. Sige. Ara man si John Mary Pormentira, Jenny Perez, Samuel Bagan. Sige lang, inigagawa lang to, basi makaingagaw pa man. Ara man si Joseph Mungkalo. Ay, sus, niya, ay, kadi nga klase tao. Ginatagan mo gid, anya ginhalitan mo gid ang bata. Kung pwede nga maarbor na ang animal kag demonyo na damo gid na. Din sugpon siniman. Damo gid na kag dali lang ang inaitipon. Singanan mga pamuyayaw. Diya ka gago, gidya. Ay, sos Ari pa gido. Kadamo-damo sa nagkita mo lang ni. Damo-damo sa nagpamuyayaw si mo dinoyo. Mas sumayo gani ni nga nagsungka ka sa otoridad kay kung ninali nga way panikag nang hingadlan ka ba o basi ko na kung way ka nagpulis pamilya ka nagdangop ta kung way ka madakpan basi kung makuanan ka. Pwede sila siya siguro sa mga tao nga makakita sa imo. Si Merna Cloud, good morning. Monitor lang sila ni Barry. Oy, totoo Barry, kumusta ka na? Mama Linda Cloud, Araman, on air. Nag-iinit ulo ko sa balita, pati si 9 years old. O gani. Ako hindi ko sakit ang buot ko. Babae, pangalan bata ko. Mga babae nga daan. Maria Teresa Hopilinia, Andy Saludares, ka monitor man. Ay, pasugtan mo lang ning basahon ko siguro mga ginapadala kag pamuyayaw sa imo da. Again sa pamilya sang suspect so rigid pero abinyo hindi mo ni makuan mo. Hindi mo ni masagang ang kaakig sang tawo. Ding kakita imo yang bata ni kaapat mo ilang pusan. Ang bato dako mo. Kita mo tong bato Aksyon hens? Dako yang bato ya. Ti alsa mo ilampo sa ulo. Siguro nagkalatata itong mga utok ito kagkwanto. Alas 9:04 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ari na, may winner na kita. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! Ayos, ari na may mapalaro nakita nga winner kay Suon Glenn Talafiero. Good morning, may lang pag-monitor dira Suon Glenn. Ari na may ara nakita sa nakasabat cellphone niya. Hello, good morning. Good morning, Aksyon Art. Oh, si Aksyon Art niya. Sino gani? Si Dinamen Palermo.
Benjamin Palermo. Pila edad na, sir? Subong sir, na ng tuna na, 555. Ba. 5'5 lang guro kay kung dugangan mo isa ka 5 garong 555 edad mo. Kung dugangan, salamat gid eh. Sige. So congratulations sa imo ikaw gid ang buhina. So kabalugi ko ga monitor kagali sa mga program sa Aksyon Radio Bacolod Oo. Sir, pag-expo gani kami mag-report nga magambal una sa balita una sa Aksyon ano gani sugpon? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Very good! Sir Benavin, congratulations sa imo. Laton mo lang text namon sa admin na brang reference number para mag-claim ka sa imo daog, ha? Salamat ni Sir. Isa lang ta ka lugar, Sir. Taga din ka? Kandune. Oo. Taga Kandune ka? Oo. Taga din sa Kandune gani? Sa Baktulon gani, si Palay. Moya sa lakop sa gawayan. Gani. Sa Baktulon. At damo da sila ni Tuto Richard, singulang iski chairman, migo ko gina. Oo, gani. Galing kayo daw, una-una ko sa inyo. Kaya may edad-edad na ko. Sige lang bala. Importante nga dungan matagyapo na magkitais Bacolod. Salamat kasi mo, sir. Oo, gani. Salamat yun. Congratulations! Congratulations, Sir Benjamin. Sir. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio number 1. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsay ang mga kalintangan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name yung amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-file ko on my part because the year nga nagsunod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka! Sobrahan man! Hoy, isa nagapaka
Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition.
This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala utos sa kanginan. Amo na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-indas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita. Ang chimpota daw ginahunos lang, pasensya gid hindi ko malabutan, no? Karon na lang siguro si Dr. Z. Fargerhart Kailian kay Tiempo ko abiga kuan gid daw ginalagas ta lang. Anyway, kay Triv Villanueva, Jean Gudoy, Imi Bantulinaw, Lerma Umadhay Lida, Lini Suwalae, Riza Reyes Martinez kag Verni Granada, Venram Rods Nab, Inida Ordonez, Miki Gabayeron, salamat man kay Ana Sinoro, Yorelin Pabalinas, Ronino Villarisa, Yev Raj Aspa, Divina Gracia, ma'am, good morning. Ira Kabansagan, Inventor Talurong, Armil Andranida, Kenneth Asparin, Genevieve Andrino, Iris Montaño Sailo, Kirby Lamig, Araman si Chini, Vives Wison Ilovera, salamat gid sa inyo ha. Joy Losaya del Carmen kag Caroline Balo Galas, Ramona Infante Gabin, salamat. Romy Alconsa, tanan nga miyembro sang OTTG, good morning sa inyo, mayo lang nga pagbiyahe. Sel Ace John Walls, Candy Santander, Anne-Marie Hibaler, Chonji Donaville Singson, Victor Oban, kag Lax Langko, Dani Yap Senior, oy, to Dani, good morning sa imo. Jovi Mulares, kag Bibi Gregorio Yolo, good morning man. Rosario Kitano, salamat gid. Im Janitubo Nukilio, kag Chi Rica, morning lang silingya. John Cruz, Christian Untal, kag Lynn Talafiero, nabasa ko na nigiling iban kay na. Salamat gid ha sa inyo sining nga pag-monitor. Aksyon Hotline. Ang balita subong sa nasyonal bala, ginatunan naman sa inay ETF ang posible pagbalik sa mandatory nga pagsuksok sa face shield do. Bakod sining panibagong variant. Ang iba ni nga mga nagabaligya face shield ni hold naman nila anay na ilang kido ibalik naman ho. Yadi pa naman ni nabilin tang stocks basi may mabakal pa. Aksyon Hotline. Galing kay Tiempo ko why na gid no? Ang mabilin ko lang sa inyo mga ka-aksyon RI import. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang mga continuous ring Why na kita tiyempo dari sa aton Lunes nga pagpangalaga. Nang ibang ma-update karon sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Ako naman, Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, diin ka ban sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,